Pero hibaloon ta ang madamo pa nga mga matahom kag tatak Western Visayas nga mga atraksyon sa Aninii Antique. Mga kapuso, lagaw ta! Nakaibalubla ka mo nga sa banwa sang Aninii, may nakatago nga matahom nga busay. Amon gintultol ining busay nga madamo na ang nagpasikat sa amon nga manami kuno. Halin sa malabot sa mga salakyan, may mga 15 minutos pa nga lakton. Diri kita subong sa barangay Timbubog, sakop pa sang Aninii. Kag ini lakton ta mga 500 meters kuno halin dito sa sentro. Mga malabot ta ang busay, no? And mo ni magyan mo, kapahuyan, kag green nga lugar. Malamig. Pero expected ta ang tinago nga busay, makita ta kag madiskubrihan ta kung ano katahog. Let's go. Dugay-dugay, mabatian mo na ang tunog sang tubig nga gatupa sa mga bato. Kag mabatyagan mo man ang malamig nga dapya sang hangin. Wala gid namon mapunggan nga maligo sa ila matahom nga busay. Ginpamangkot pa namon ang mga taga diri kung ano gid ang ngalan sining busay. Pero wala man sila nakaibalo. Basta busay lang daw. Sa una, may pang-alang-alang pa sa akon nga sakaon ang mas mataas nga parte sang busay, kay basi madanlog. Pero ang diskarte daw gali, didto ka dapat matapak sa ginaagyan sang tubig, kay hindi na daya madanlog. Naganyat ako sa ila pasalig kag nalabot ko gidman ang ibabaw. Mas mataas kag mas mabaskog pagidiri ang tupa sang tubig. Pagkatapos sang tanan, mabatsyagan mo gid nga nagpreska ang imo pamatsyagan. Kabay nga halungan sang lokal nga panguluhan kag sa mga taga diri ang ila tinago nga busay. Hindi pagtugutan nga pabayan o kung maguba ando ng manggad para ang masunod pagid nga henerasyon maka-eksperyensya man sa katahom sini. Padayon naton tukibon ang mga matahom nga istorya sa likod sang aton riyon. Ako si Attorney Cedric Cabaluna, kagining aton nga short docu.